Kag sa number 1, 93 tanan ka mga balay na sunog sa San Carlos City Lunes ang udto. Sunod sa Bureau of Fire Protection, overloaded nga octopus connection na gintunaan sang kalayo. Kahalitan nagdangat sa 2.6 million pesos. Tigayon nga nakabutang sa defense line ng Bureau of Fire Protection ugaling madasig ang paglaptas sang kalayo. Sunod kay Fire Chief Inspector Johans Himotea, ang fire marshal ng San Carlos City, ang mabaskog nga hangin kag wala sang barrier sa nasunugan nga area sakop sang Greenville Bato sa Barangay Rizal ang isa sa mga rason kung nga madasig ang paglaptas sang kalayo. Dugang pa niya, ikit-ikit ang mga balay kag mga 90% ang himo sa light materials. Ang alagyan pasulod, footwalk lamang. Sa 93 ka balay, 87 diri ang lubos nga natupok sang kalayo, kag 6 ang partially damaged. 395 ka individual sunod sa BFP ang apektado. Base sa natipon nila nga ebidensya, electrical in nature ang gintunaan sang kalayo nga nagsugod 12:46 ang udto sa Lunes. Sunod kay Himotea, overloading kung sa diin ang isa ka 6-gang nga extension cord nga naka-attach sa 3-gang nga extension cord ang ila ginalantaw gintunaan sa sunog. Gikan sa balay ni Emma Kabulang sunod kay Himotea, nagsugod ang kalayo. Mga 7,400 square meters ang initial estimate sang kalaparon sang area nga nasunugan. Sa karon may 34 ka pamilya ang yara sa covered court sa Barangay Rizal, kung sa diin silang ginhatagan sa modular tents para temporaryo nga ilistaran. May 31 naman kaapektado nga pamilya ang yara sa quarantine facilities ang Barangay 2. Tigayon na sila nga nahatagan sang assistance sa DSWD. We had gathered pieces of physical evidence consistent to the fire being electrical in nature. Bali sir, i-confirm na namon. Bali ang ginalinan sir, ang extension cord nga damo supon-supon or damo nakasaksak. Amo na ma'am ang nakita namon sa physical evidence nga medyo pugtak-pugtak ang mga wires, then gin-corroborate siya ma'am sang house owners nga gagamit sila sang octopus connection, shall we say, sa pag wire sa ila balay. Ang tanang hindi kasi mabudlay na extension cord gan stable siya ma'am.